Kinabuhi mga kutod sa Ginoo, himayaon gid ang Ginoo nga makaupdan na kita sa aton online devotion. Kag sa aton pagsugod, pangabay kong tanan sa pagbukas sa inyong mga Bible in John chapter 9. Pagbasahon naton verse 4, no? John chapter 9 verse 4. Ang base sa pulos ng Ginoo, I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh when no man can work, no? When no man can work. Let us pray. Our gracious God, Heavenly Father, thank you for this day that we could come to you in your presence, Ginoo, to glorify you. And we pray, Ginoo, that you will use your word mightily for us, that we could be molded and edified to become more like Jesus, Ginoo, so that we could truly glorify you in our lives. Thank you, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong bugay. In Jesus' name we pray. Amen. Mayroon mo natingala nga asa subong buhi pa kita. No? When Jesus Christ gave up his life at the cross, why is it nga ginpadugay kag ginpalawig niya pang kabuhi sa mga tao nga nagatuo ko nagapati sa iya? Why not just allow them to go to heaven as soon as possible? No? Manotis natin sa 12 disciples or sa 11 yung nabilin nga nagin-tutukan ni Jesus Christ. Makita natin that John is those one of those people nga nabilin kaga nag-persist persist gid sa pag-wali sa pulong sa Ginoo. Why not just take them all so that they will be sila maka-experience ng pagtilaw at pagpasakit. It is because that we know that Jesus Christ has a great plan for the whole world. It is for everyone to accept Him, to know Him, and to through Him will receive eternal life. Kag amuni ang makita naton sa characteristics ng New Testament Church. Itungod grabe ang ila pag-alagad sa Ginoo kag pag human or pagtuman sa Great Commission. Diba? Kaga, amumanay ang handom sa aton sang Ginoo nga kita magasunod sa amuning commission, kaga kita tanan mag-alagad, kaga mag-wali or mag-speak out about the gospel and that is Jesus Christ. But sadly, madamo sa aton mga churches nagamatamat na sila slow down sa ila buluhaton. Nag-slow down na sila sa pag-wali sa pulong sa Ginoo. Nag-slow down na sila sa pag-share sa gospel. Kaga madamo na sa aton mga membro do hindi na sila amuna as enthusiastic as before. So kabay pa no, nga sa aton pagtuon sini, ma-revive kita. Kaga mahataga na ton pagtutok ang amuning nga thought. No? Kaga amuning ang gusto ko i-share sa inyo subong nga aga, the urgency of preaching the gospel. Why do we need to preach the gospel? Like what I said, that without the gospel, no one could go to heaven. Wala sang kaluwasan apart from Jesus Christ. Kaya muna yung pag-tutukan natin subong nga aga. No? So, makita natin si Jesus Christ saying that he must do the work, he must work the works of him that sent him or sent Jesus while it is day. The night cometh when no man can work. So, ang aton opportunity of preaching the gospel is malipot na lang. Kaya mo ni ang gusto ko itutukan naton subong nga aga as we ponder upon this kabay pa maga-encourage kita sa paghatag sang dako nga tion sa pag-uwali sa pulong sa Ginoo. So, why is it so important to preach the gospel? Or why is it important to have that urgency to preach the gospel? The first one is, makita na ton, life is short. No? John chapter 4, verse 14 says, manya, whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, then vanisheth away. Kanami balas ang pag-illustrate ini sa isa ka pastor
sa iya ginwali gin nabatian ko ni hambal niya nga do hamug or should we say ang aso sang tinigang nga pagkatapos maluto pag ginbukad mo grabe gid ka to do kaga do kadamol gid kaga do hindi na siya madula pag abot mo sa imuguya mga malbaw mo kung kapdi man to man pero pag dugay-dugay madula siya amo na ko nung kabuhi do ka dako do ka tudo apang for a while it is gone. Little while it is gone. So amo na no ang kabuhi naton it is so short. 70, 80, 90. Actually, mo naman notice ko man, recently, nagkadto ko sa mga patay, kaga madamo ko sa nakadtoan, lain-lain ng edad. Iban, nag-aabot pa sa 90, or sa mo na nga age, 80, 70, 60, 50, no? Iban gani, may mga tion ko nga babatian, kag makitaan, na may mga post, na mga baby pa lang. Or maybe ara pa sa sulod sa chance ang ila iloy nagkasubo no nga amo na gali kalipot ang kabuhi that's why kita nga mi ara sang pagibalo sang amon kamatuoran nga importante gid ang pulong sang Ginoo sa tag sa nga katawhan then kita mismo maghatag gid emphasis ini labuton naton ang tanan nga taho sa aton palibot kay tungod lipot ang kabuhi kagkilanlan gid nila sa pulong sang Ginoo. Kilanlan nato sila pag-asyiran, pag-atutukan, kagkabay pa no, pagi sa bugay sang Ginoo, mahangpan gid nila ang kaluwasan, no? So ang kabuhi malipot lamang. So hindi naton paghulaton nga wala na sang capability kita sa paghuman sang buluhaton sang Ginoo sa isa ka katawhan nga aton nakilalaan, no? Labuton gid naton sila tanan. Kitungod tanan kita gapanginan langgid sang kaluwasan no kita man mismo no nga kita naluwas no without that great plan sang Ginoo nga ginhatag niya iya bugtong anak nga si Hesukristo hindi man tani naluwas kag kita man nga kadto man sa impierno no so amo ni ang una gid nga rason nga akilan langgid naton because ang kabuhi malipot lang kaya maybe ang people nga ara sa katupad mo madula na or maybe ikaw man no ang kabuhi mo malipot man kag basi buwas kwaon man ta sang Ginoo so ang mga plano naton madula lang no ang gusto mo ba mo buwas ma share na gigo gospel sa akon amay or sa akon iloy or maybe sa akon mga kauturan or ako sa mga amiga sa akon mga amigo pero tik kung kwaon ka sang Ginoo subong nga gabi paano na lang ano na lang no? Kanugon gid sang tion nga ginaman sa aton sang Ginoo samtang ari pa kita kagabuhi parehas kay Kristo samtang ari pa sa diri buhaton niya ang buluhaton nga ginaman sa iya sang nagpadala sa iya kita man gid padala man tani sa ni Kristo Jesus sa kalibutan niya ini manambal niya ina in the great commission go ye therefore magawali kita maga disciple kita kag magatugmaw kita kag sila man ang hagaron naton nga sila man mag-participate kag mag-participate sa pulog kapag sunod sa Great Commission so that they could worship with them hand in hand no? So amo gina una gina nga importante nga rason nga kilala naton iwali ang pulong sang Ginoo the kadua it's because hell is sure to those who don't believe hell is sure to those who don't believe hambal gani sa pulong sa Ginoo. In John chapter 14, verse 6, banya, Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, anong ginasiling diri? That there is no salvation apart from Jesus Christ. So, the gospel is Jesus Christ. And the gospel tells us that the only way to go to heaven is through Jesus Christ. So, anyone who will not believe or accept Jesus Christ is bound to hell. Kag amo ning kamatuoran. Hindi na natod pwede ma-sugarcoat ini kay amo lang need ang matuod. So kato sa Ginoo ang mga people nga naga-surround sa imo, amba mo do kumayo man na sila kabuot man na sila. It doesn't matter. Ang importante sila mismo. Batunon nila si Kristo Jesus. Kilalaon nila si Kristo Jesus. Kay kung wala sina, wala kaluwasan.
So tanan kita tani bounded man sa impyerno. But sa kaluoy sa Ginoo ginluwas na kita. May taho nga ginpadala ang Ginoo kag ang amo nga taho ginggamit niya sa pag-share sa ato sa pulong sa Ginoo kag kita man nagbaton sa iya. So kung wala ang amo nga taho tani, basi bala hindi man kita nakabati. So ikaw subong tunda panumdumon naton na hindi niya coincidence nga kundi income man subong. Hindi nga dobo nag-ano lang ng kuli, ari lang ko dibi kay amo ni no ginplano na sa Ginoo, ginbutang kanya dira sa imo eskwelahan, sa imo panimalay, sa imo mga kauturan kay para sila man makabati sa imo sa pulong sa Ginoo. So kabay pa no, hindi naton paghulaton ang tion na sila magtaliwan na before kita maghinulsol kay tungod wala pa naton sila na share ang gospel, no. Ang impierno pagatupaan gid sa mga tao nga wala kakilala sila. Hindi ang aton nga relihiyon, hindi ang aton maayo nga buhat, hindi ang iskan ano nga miara kita subong magadala sa aton kay Kristo Jesus, kundi ang aton lang gid nga pag desisyon nga magpalapit sa iya kag batunon siya bilang aton personal Lord, because wala na sang kaluwasan, wala na sang pakantuan pakantuan sa langit kundi kay Kristo lang, no. So hell is sure to those who don't believe, no. And third, of course, because of Christ's sudden return. Okay? So maybe ang balam mo, ay, mayo pa man lawas ko. Or maybe ang balam mo, mayo pa man lawas nila. So there are a lot of time. There is time. Because bata pa ko, bata pa sila, wala ka pa na hadlok. But the thing is, what if Christ will return today? What if Christ will return tomorrow? Ang kanami bala sa pulong sa Ginoo, kaya ginataga niya kita sa amo niyong mga kamaturan, especially in 1 Thessalonians chapter 5 verse 2 to 3. Hambal din sa pulong sa Ginoo, for yourself know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night, for when they shall say peace and safety, they then suddenly destruction cometh upon them as rebel upon a woman with a child, and they shall not escape. Oh, grabe no? Amo nang kamatuoran gali that anytime God could come. It's imminent. It's already makita na nato na sa palibot naton. Oh, wag mo tanaw to blang last days ng ginhambal, people will be lovers of themselves. It is real. It is happening, di ba? Kay because they love themselves, wala na gin disregard na nilang tanan nga truth, no? Nga ang lalaki lalaki, ang babae babae, disregard na because that is not what they want. Gin-disregard nila ang pulong sa Ginoo because naman niya, ginahambal sa pulong sa Ginoo, amo ni, hindi naman na love, no? Diba? Ginaano nila ang pulong sa Ginoo para sa ila ko galingon, sa ila nga panghunauna, kagkayuhan nga mamba sila, yaba, upo, natawa, hamba sa pulong sa Ginoo, langga niya po, bisikan makasala ko, yes, you are, but also, he said, sin no more. When you are forgiven, sin no more. It means, hindi na meaning na kay tungod langga kita sang Ginoo, doesn't mean hindi man siya just. Hmm? Di ba la? He is just. He knows sa mga sinners. Kaga, ang impyerno na butanggid na para sa mga tao na hindi magkakilala kay Kristo Jesus. Because, let's be honest, every one of us are sinners. Hmm? We are all fall short to the glory of God. Everyone. Wala some person. It's only Jesus Christ. Sa taho nga nagkabuhi dito sa dutan, it's only Jesus Christ who had not sin because of His divine. Because He is divine. Because He is God. Pero tanan niya taho, tanan makasala. Kag we all fall short the glory of God. Ang muna ganyan, reason nga hari dito sa Jesus Christ para tani, paagi sa iya, ang tanan niya tao maluwas apang may ara ka desisyon sa imo kabuhi. May ara ka right to decide for yourself whether you want to accept Jesus Christ or not. So ikaw niya nagapili sa direksyon, no, sa imo kabuhi, no. So because of this truth, kailan na naton pagadasigon
kag kung may ara pagid opportunity sa pagwali sa puno sa Ginoo, ano ginaton, i-push ginaton ni ato pagulaton nga mag-abot pa ang Ginoo before kita mag-salasala. Kaga of course it's like a thief, no, wala na gid niya opportunity ba yung pagpanumdum, ay pag wala na ato ka na to, no, ikaw ya ko, ikaw ya na luwas ya, praise God, praise God, dula ka na ya, wala ka na problema. Pero paano ang imong mga loved ones, imong friends? Amo ni pinakamasubo nga story ako nung labat yano. Nga may mga people or may story, mga people nga grabe gid sila ka committed sa church nila, committed sa ilang pag-serve sa Ginoo. Pero ang pinakamasubo is ang ilang mga kabataan, ilang mga pinilangga, atutuyan. Nagkapadayon sa pagpakasala. And we know what is the outcome of that. Ngunit pinakamasubo, that someday, kitaya mapalangit apang ang aton ginayugma ato sa impyerno. Kahit tungod na lipatan or maybe hindi ginaton ginatagantion, ginwalihan sila sa pulong sa Ginoo. So kabay pa, no? Nga hindi natin pagulaton pa ang budyong na maguni. No? Iwali natin ang pulong sa Ginoo. Hatagan natin emphasis ina sa atong kabuhi. Because anytime, anytime, God will come. So again, ang muning reason nga kinala natin maging urgent sa pagwali sa pulong sa Ginoo. First, because life is short. Hell is sure to those who don't believe, and Christ, of Christ's sudden return. So, kailangan din natin maging madasig. Kaga kung may ara pang sa oportunidad, whatever circumstances we are in, iwali kita ang pulong sa Ginoo. Because life is bound to be destroyed, but the eternal life that is promised by God will be everlasting. No? So, kilandaan din natin sa kaluwasan. So, kabay pa that us, the church, will do our work, follow, because the time will come that we could no longer do that. So that, subong pa lang, himuon na natin ang buluhatan sa Ginoo. Let us pray. Our gracious God, Heavenly Father, thank you for this day that we could ponder upon your word and also, Ginoo, listen to your command and kabay nga paagi sini maghatag sa amang encouragement, Ginoo, sa pag-follow kag pag-himo sa imo buluhaton. Ikaw, Ginoo, ang mag-prick sa amon heart kung matiga ini, Ginoo. Kag padayon kami, Ginoo, sa pag-matiga sa amon nga tigipusoon nga hindi naman paghumanon ang imubulaton. Kabay, encourage mo gayon ang tagsa-tagsa. We pray that you will mold us into becoming more like you so that our preaching will be back up, you know, with good life. A good life that is truly pleasing before your eyes and also something, you know, na ma-proof naman sa mga kalibutan, sa taho, sa mga palibot that we are truly changed through you. So kabay, nga patutuyan mo kami. Kabay, Ginoo, maging blessing kami sa imo buluhaton, sa imo, Ginoo, nga kingdom. Dire, Ginoo. Thank you, Ginoo. Pagsaliwat, ibalik tamo sa iyong pagdayaw. And sing, pray. Amen.